Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
dayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa Wani pagkili sa Patagi ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggo. Ako ni. Jani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy Jani, ikaw na! Tanga! Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga. Ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agod mangin malipayon kamo sa bilog ninyong nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radyo! Dakila naman. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:01 na sang aga. Good morning, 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 good morning. Siyempre mga ka-aksyon, welcome sa itong programa sa mga aga. Johnny Tango rides again with Aksyon Red Salgado. Isa ka oras ng programa. Gamagapukaw sa inyo, magahatag sa inyong, kag siyempre magahatag sa inyo sa enerhiya. Sa mga tao dira sa mga nagapangasubo. Aga pa sang banwa nagapangasubo na. Ang iban dira yabaw nagbalik pa sa hiligdaan. Ano na yaman? Masimba ka bala sa bunga adlaw, di ba? Nagkumitar ka na sa kaugalingon mo kagapon nga sa subunga adlaw, promise. Masimba naging kuya. Promise, hindi na kuya malit sa klantuan ko. Di, nga nagbalik ka pa sa katre para magtulog, ha? Amo nang budlay ko kaisa mga ka-aksyon, ano, inabalang magbugtaw ka na, pagkatapos magbalik ka patulog, baw! Alas 6 kalantuan mo, ate. Bugtaw ka alas 9 sa aga. Basulon mo pa yan nagpukaw sa imo, kapila ka na pukawon, ti siling mo madugang ka 5 minutos, madugang ka 10 minutos, temprano pa man baw. Te, sadya gid ang problema ka, naburawan ka, why na, ginbayaan ka na sa nagulat si imo. So, kaisa ang pagbugtaw do pero sa isa ka relasyon, ano? Nabalang nagbugtaw ka na sa kamatuoran, nagbalik ka pa iya. Galikiti, amo ginano. Kung minsan ang pag-ibig masarap balik-balikan. Te, sige, hunta pa ni. Anyway, mga ka-aksyon, welcome sa programa na ito sa bunga aga. Johnny Tango rides again with Aksyon Red Salgado. Ganit ko kamo din may anak sang jokes sa gusto nga ipaambit sa ato nga programa. I-text wala mga ka-aksyon, 0938-225-5017 or pwede man mga ka-aksyon, i-PM nyo diri sa aton Aksyon Radio Bacolod or sa akon mismo nga account Red Salgado kag ina pagabasahon naton. Alright? Kag sa aton mga ka-aksyon nga yara sa buong nag-view sa ato nga Facebook Live, magkomento lang sa inyong mga greetings sa ina pagabasahon naton. Good morning dira sa inyo. Saan mang lupalop ng mundo, basta ka meron ka mo sa Facebook account, pwede ka po makapamati sa Aksyon Radio Bacolod, di ba? Feel at home, di ba guya-huya, ha? Komento lang ka mo dira, ha? Why niya siyang bayad? Pero labay ko man ang likod ko doon, nagadaba-daba, di ba? Because mga ka-aksyon, ang bulan sang Marso is Fire Prevention Month. So gani, ang aton dira mga panimalay, ano? Hindi tagid pagkalipatan. Kung ka mo dira nagagamit sa plants sa nga electric, antes ka mo magaling sa balay niyo, dapat ya sikyaron nyo gid ko na gabot dira ya ang inyo mga electric ka mga plants, ha? Hindi kayo magsiling yan nga, basi siguro nakuha man to, ano? Ti basi, ano? Basi pagbalik mo, ang balay mo, abo na, di ba?
So dapat si Kieron tagidyanti kita magalin sa aton nga panimalay. Especially ang aton dira nga mga LPG. Di basi bala nga nagkalalata na dira ya ang inyo mga takuri, no? Di paggalin nyo sa balay nyo, sige patugyapon yung andar sa inyo yung gasol. Di pagbalik mo, nalata ang inyong takuri, nalata man ang balay mo. So ay gina problema kung balikon mong balay mo kag sikero, especially mga kaksyon ang mga charger bala sa cellphone kung kaisa nagabot ng cellphone dira sa charger pero ang charger wala pa magabot dira sa inyo mga outlet. Di ko magamusin na bilog ga adlaw ay taos balay nyo. Di pagbalik mo basi abo naman ang balay mo Wala gid balain kung magbalik sa balay. Kumpara sa maginulusol ka, tungod sang charger, nasunog ang balay mo, nasunog pa ang balay sang tupad balay mo. Dumdumon mo ginapirwi mga kakso na. Because bulan sa Marso is Fire Prevention Month. Well, sa mga adlaw, unang adlaw sang bulan sang Marso, do kadasig do sa San O lang no, nga nagtapos relasyon nyo. Subong Marso 1 na, tapos ang Marso, Abril na naman, tapos ang Abril, Mayo, kabudlay isipon, no? Kabudlay isipon sa kalendaryo. So, yan mga kaaksyon, Marso 1, tuig 2020, kabubala mga kaaksyon na kabalo kung anong natabo sa itong March 1, 1692. Madumdumay nyo, kung na bata pa kamuin, no? Hindi mga kaaksyon, parte ini sa ginatawag natin nga history sa aton nga bilog nga kalibutan. Ariya, sa itong March 1, 1692, ginaresto sanday Sarah Good, Sarah Osborne kag Tituba tungod sang kulam-kulam dito sa Salem, Massachusetts. Do kaluoy man sa isa nga ginaresto ho. Ang apelido niya Good pero ginaresto pa sa Sarah Good. Good ang apelido pero ginaresto pa. Masilig na ito mga kaaksyon kasang una. Inabalang magtrangkasyon na gani mga kabataan. Masilig sila dayon nga, uy, ang bata, ginkuhan aguro, gintuyawan, ginkulam. Di mga tao sa una hapos paintsindi yun, paglabot sa mga kulam-kula, mga aswang-aswang. Di ba? Di, wala pa guro sa natawag natin nga documentary, di ba? Di, paghambal sa isa, tuod ba si aswang, no? Sang una, nagapati ang mga tao nga kung magmasakit ang mga kabataan, wala gana magkaon, maposes, kag ang worst is mapatay, ini sila ginapatihan nga ginkulam sa isa ka tawo. Tungod kay ini ang naglapta nga balita sa Salem Village, Massachusetts, nahadlok ang mga tao kag diri man dayon nagsulod ang pagpasibangod kag panudlo sang iban nga tao nga kuno ini siya mangkukulam. Tikon ikaw dira matudloan sa una, ti kaluluoy kay ino bahawa. Malas mo gitudlo ka nga ikaw dira iya mangkukulam. Ang pinakauna nga ginabitay gamit ang kalat, wala sang liwan kundi si Bridget Bishop. Ari kaluluoy man apelyido niya Bishop pero gimbitay sa. Way sa ginpita, way sa ginpatihan. Bishop ang isa to good pero ginaristo gyapon. Ay kaluoy mga tao. Si Bridget Bishop ang pinakauna nga ginasentensyahan sang kamatayan. Siya ang ginakusahan mga kaaksyon. Wala niya madepensahan kaugalingon niya. Kag siya gidya ang ginapamatbatan sa kamatayan. Tungod sang chismis. Masobra sa 200 ang naakusahan nga mangkukulam. 19 ang ginasentensyahan sang kamatayan. 4 diri ang napatay sa prisuhan. Isa ang gin-torture hasta nga napatay tungod kay nahulugan ini sang dako nga bato. Budo kasakit ba naman? Abin sana bala mga kaksyon tungod lang may kontraka, di ba? Itudlok kay imo yang ikaw magkukulam. So ang natabo pagid sa una tudlo anay.
Si Titsuba ang unang agintudlo nga mangkukulam pero siya ang nakaluwas sa pinaagi sa pag-amin kag gintudlo niya sanday Sarah Osborne kag Sarah Good nga kuno mangkukulam, di ba? Ay nako. Any mga ka-aksyon, magabalik kita sa aton nga amo nagali. So, subong inoras, makaupod naton si Action Brian Morden para sa isa ka breaking news, which is aksidente. Good morning, Action Brian. Action Red, now breaking news lang ini, aksidente nga nagluntad sining aga diri sa syudad sa Bacolod. Resulta ini o kon involved diri sa kamotorsiklo kag tricycle, no, may allegation pa diri nga may ara sang isa ka Innova nga involved man diri nga aksidente nga ini. Result duha diri ang nagkalamatay. Uy. Si man paning napatay sini diri kag hindi taga Bacolod kundi taga probinsya sang Negros Occidental. So karon ang kompleto sini nga detalye, no, batayan karon dugay kag iban pagid ni babalita gikan diri sa patrol. With Action Alvin Grab, Action Brian Morden report sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Brian Morden, sa breaking news. Isa ka aksidente, sa pagkabati naton Innova kag isa ka tricycle, di ba? So bantay lang kita mga ka-aksyon sa kumpleto nga detalye sa natabo nga aksidente bag-ugid lang diri sa syudad sang Bacolod. So any mga ka-aksyon kamo dira may ara sa gusto nga ipaambit nga jokes di maguya-huya ha. Aga pa ni bala para maguya-huya. Kag sa mga tao nga nagapangapi sa bunga aga nga nagapungkos plungkuan kadalong sa paminsaro nila ho. Ano gid bala kadako sa utang ni sa turko ha? Wala ano? Nakarinyo ka mo? Wala pa makarinyo sa turko, inano ka dugay man. Sino mga aksyon na muna way back March 1, 1692 gin-aresto sanday Sarah Good, Sarah Osborne kag Titsuba tungod sang kulam-kulam dito sa Salem, Massachusetts. Grabe sa una, no? Nagtrangkaso lang gana iya, mangkukulam dayo, no? Hala, ang imo nga bata, ginbaklan to siyang isa ka tao ho, isa ka barbidal, kag tapos nagbakal sa sang isa gidya ka box nga dagom ya. Wala abot sina, nga nagbakal tong isa ka tao sa isa ka box nga dagom. Nagbakal pag isa sa isa ka plastic nga kandila, nga esperma. Di magamo-amo kasi na, masalaan nga gid mangkukulam. Kasubo pa, no? Kaga siyempre, duga pagid mga ka-aksyon, di ba lang una tong nga tao nga or nga babae ito bala mga ka-aksyon nga sentensyahan sa kamatayan si Bridget Bishop. Ini siya ginakusahan na sang una nga isa ka mangkukulam tungod lang gid kay nagasuksok siya sang itom nga bayo kag ang ginasuksok niya nga itom nga bayo daan. Tungod sa mga tao nga chismis-chismis ginakusahan siya kay tungod daan iya bayo tapos itom pa mangkukulam na sa dayon. Kasakit man, di ba? Tungod sila iya gindakop sa ginaristo tapos okay deadball ka na buwas. Ahay kasubo man. Grabe, no? Wala isang mabakod nga ebidensya tungod lang gid sang tatlo ka tawo nagtudlo si mo ya. Kill ka na dahil pagkabuwas. Mga ka-aksyon, mayara kita sa good news sa mga adlaw. Why? Because mga ka-aksyon, ang presyo sang gasolina sa mga adlaw maganubo. Yari ang sea oil nagpagwa sa ilang nga balita nga ang gasolina maganubo sang 90 centimos. Agang presyo sa ilang diesel maganubo 1 peso and 70 centavos. Subong man sa ilang kerosene maganubo ini sang 1 peso and 65 centavos. So amo na mga ka-aksyon subong adlaw alas 6 maganubo ang presyo sa ila produkto sa petrolyo. Nagpagwa man sa balita ang Pilipinas Shell kag Petrogas nga sila magasunod man sang parehas nga panubo sang produkto nila nga petrolyo sa Martes na iya. Marso 3, tuig 2020, alas 6 man sang aga sa ilang gasoline, diesel kag kerosene. Do kanami lang taning adlaw-adlaw ga nubo, no?
Gali kong kaisa, kibuton man kita, gasaka man gulpi ang presyo sa produkto petrolyo, no? Okay lang na tani nga, magtaas ang iya nga pagpalangga sa imo, di lang magtaas ang presyo sa gasolina, no? Kaya sa oras gani nga magsaka ang presyo sa produkto petrolyo, tanan apektado na, pati syudaan mo dira, gagamay, nagagamay ang kihad kanila, ga! Kung isaaga na yan, no? Iyawan ko na pangita kung di ka makabakalangka kung Domingo. May ara man tuod sang paras kababoy, yara man tuod ang tiil kababoy, libuton mo ang merkado, iyawan ka pangita kung di ka makabakalangka. Ang makita mo na kung kaisa iya sa merkado, yan ang tao ba lang medyo langka-langka. Ay, kiladlawan man ni aga man. Pero, amo na mga kaksyon, kabudlay na mangita sang langka kada Domingo, no? Biskan ako mong kisaga niya, makabakal ko tail baboy, way na ko gaparis langka, kayawan ko pangita siya langka. Makabakal ka langka, 20 pesos, pila na kakiyad naman. Pertik jutay, galing kiti ko kinanglanon mo, no choice ka. Ay gusto mo sang KBL, kadyos baboy langka. Mga aksyon, sa bunga panahon masiling naton nga ginpamagaan sang internet ang ulobrahon sa isa ka tawo. Di ba? Ang online ang isa ka pamaagi para mapadasig ang pagbakal sa isa ka tawo kag hindi na mag-usik sang isa ka tawo nga magpangita dira, di ba? Sa isa ka lugar, magkadto sa isa ka lugar because sa internet mga ka-aksyon or social media, makita mo na dira ang imo ginapangita. Kung ikaw mayara sang gusto nga baklon, pag online search mo lang, makita mo na ang mga gusto mo nga baklon. Pareha sa bayo, sa lakyan, kag biskan pagani, balay, di ba? Nga imorentahan or baklon, makita mo naman tungod sang internet. Ari mga kaksyon, sa UK, may isa ka mag-live-in partner ang nagdesider nga magpangita sang balay para ila maistaran nga malapit sa ila nga ginaubrahan. So, ang mag-partner mga ka-aksyon, wala sang niwan, kundi si Amy Da Cruz kag Matthew Morgan. First time nila nga mag-live-in or mag-istar sa isa ka balay. Tungod kay nagaubra sila nga duwa, nagbulig ang iloy sang babae or ni Amy Da Cruz nga magpangita sang balay, di ba? Kag tungod sila mga kaksyon, ginposto sang iya nga iloy nga ang iya nga bata nagapangita sang balay, di ba? Di may nag-message dayon sa iya nga iloy. Oy, madam, may-ari ko di gali nakita ka balay. Isa ako ka do broker sa internet. Di nag-reply man to mga kaksyon, ang iloy. O ti sige, i-recommendar ko na isa akon nga bata. Ti amo tong bata niya man, nag-communicate man to sa isa ka broker, masiling naton nga landlord. Ti do amo nagin-claim yan, no? Landlord. Ti amo to, ginpadalaan sa sang pictures mga kaksyon. Pagkakita niya mo, terrible man nga balay. Kaya minamay kayo, ano? Minamay kayo. Pero galing katiwais man ang landlord or broker, masecure mo na ang balay kung mag-down ka sang 300 pounds. Ti ang value sa mudan mga kaksyon niya, isa ka pound niya, 65 pesos and 34 centavos. Ti 300 So, kung ina-convert mo into pesos, madlaga na siya 19,602 pesos. Tigil padalaan sa mga namin ang mga pictures to. Ti ang balya sang ni Ami, o ti sige, kwaon ko na kay kanami-nami, di ba? Pero galing kayo, dapat ma-down ka, muna hambal siyang landlord. Ginpadalaan pa yun siya, second batch ng pictures. Ti pagkaulihi, ginpadalaan pa yun siyang kontrata. Ti, do nakasiling to si Ami nga legit ni siyang tao kaya nagpadala sa siyang kontrata. Ginpadalaan ito kwarta na para ma-secure itong balay. Sa adlaw na nga chiko nila ang balay, puro Diyos, puro santo. May nag-istar galing sa balay to, isa ka 99-year-old nga lalaki. Hambal sang lalaki, wala ko niya ginaparintahan ang akon nga balay. Bay nabatian ko yung nga balita, nga ang akon nga balay, kuno ha,
Ginaparentahan ko, pero inaya wala siyang akon nga permit. Ang nga aman bi nga parentahan ko ang akon nga balay. Ha? Wala ko nagpasagot nga parentahan ang akon nga balay. Tinagambal to ang magdubiyahanay nga. Oh, paano? Kaya nagpadala kaya sa kontrata ya sa amon nga email. Wala man ko nagpasugot ka parentahan balay ko gani. Tiyan mo ito mga kaaksyon na eleksyon man nga tuod ang internet, ang social media, isa ka paagi para mapadasig ang trabaho ng isa ka tao pero always gid naton dumdumon before kita mag-transact sa online kag before kita ya mga kaaksyon magpadala sa kwarta, you make sure personally nga makita yung produkto, may ara sa manami nga history, di ba? Kaya makita mo dira sa dalom isa mga feedback, ano? Basahon mo na kung legit gid man ang isa ka online seller, di ba? Before kita magbayad or before anything else, di ba? Kay base isa ka man sa ginatos nga mga naintuan na. Kasakit, no? Okay lang na, tanay mo kung pagwa mo sa balay mo, kita ka dara isa ka bag nga kwarta, di ba? Di, pangabudlayan mo pa na para ka kwarta ka. Pagkaulihi, intuon ka lang sa isa ka tao nga nagabaligya dira pretending to be nga isa gid ya ka legit nga online seller. Gali ya. Isa gali ya ka scam. Ouch! Gali ko kisambal nila, di ba? Mas mahal ko nung maintuan ka kuno sa online selling. Basta hindi ka lang maintuan sa paghigugma. Sakit pag ginakuno. Mga action, magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Oras naton, alas 5:21 na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod
pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:25 na sang aga. Salamat sa mga taong dira aga katulog pa sa gihapon, bugtaw na kabudradak pa ng baldi, habon kabo kag maligo. Maluoy ka mo dras tupad yung masalaan pa nga may coronavirus. Kung way ka mo nakapaligo, aman tupad yung magapangatsi na nga pangatsi. Kung nagasimba, di ba, maluoy makabuay. Basi sala pa na nila nga nangatsi sila. So gani, sa toon dira mga kaksyon nga katulog pa sa gihapon, bugtaw na kabudira, kag ang iba nagaduyo pa ho. Dugangin na lang isa katasa nga kape nga native, bala para magbugtaw ang imo kaugalingon, pating imo nga balatsagon, magbugtaw man. Good morning. Welcome sa liwat sa itong programa Johnny Tago Rides Again with Aksyon Red Salgado. Ay, siyempre, subong aga, makaupod naton. Okay, so gahulat pa kita sa aton nga Best News Reporter. Nakabaton subong last night, diba, sang award. We have Aksyon Brian Morden. Yes, good morning, Action Red, no? Yes, good morning sa iyo, Action Brian. Congratulations, ha? May award, ha? May award. May award to. Witness ko Grabe. to yung kagabi. Galing ito yung programa mo kagabi. May katukakad to. Oh, ano to ko, no? Reporter of the Year. Yes, Reporter of the Year. Sa taran nga mga sponsors, paulanan na, palihog. Bao, laban-laban. Kita mo ginamatabo sila sa ulihi. Kita ko, pagkakita ko to sa Lido, alam mo, no? Abi ko daw si Coco Martin, nga daw si Dingdong Dantes. Kala, tinggi ko ko, Martin, din doon yung dentist, nga daw na kagi kwan, kagi bughat. Wala ba na? Pero anyway, Action Brian, congratulations sa imo. Salamat gid, sir, ano? Salamat gid kag sa kwana, sa kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas, Negros Chapter. Yes, kag 8 gid ya ka awards ang nabaton sang Action Radio Bacolod. Hinakot gid. Hakot award gid ya kagabi. Apat pulo nimo, galing kayong duha, mo gi man way madala gid ang duha. Pero okay lang, wala gid problema kiti hindi naman malain ang 8 si Red, no? Action Red. No? Yes. Kag syempre Action Brian, correct me if I'm wrong, I guess Anchorman of the Year is Action Artay Hupon. Yes, Action Artay Hupon. Ang aton sini icon naman niya halinman sa Action Radio gyapon. Yes. Si Action Eddie La Fuente. Yes. Grabe, yan. Isa na sa mga batikan niya paglabot sa radyo mo. Oo, mga kuan may mga ngalan na sa patag sang broadcast das industriya naton. Luwagon ko na lang ipandebe para lang gid makompleto ariho. Yes. Oo, ang icon of radio naman niya amo si Sir Action Edward Grine. Si Sir Eddie de la Fuente, ano? Yes. Anchorman of the Year, Action Artay Hupon sa Action Hotline. Yes. Reporter of the Year naman niya, Action Brian Morden. Ha? Wow! Diba, no? Tido sa ano balang ginpasidunggan kasi ni? Sa kadamuon sa mga reporter nga nagpartisipar sa tanan nga mga radio stations. Yes. Makabrada niya, sa isa lang ka istasyon, madamo isang mga news reporters eh. Yes, pareho sa aton, din damo kami. Pag butanta, pila ka bilog AM station sa nagpasako, pila ka bilog reporter sa isa ka istasyon. Oo, amo na, no? So, salamat gid, no? Kay station manager Aksuno na magbanwa. Yes. Kag kung sino man nang sa likod pagit sinitaran-tanan. Ang news presenter man gani of the year man, no? Action Boy Duran. Yes.
Patian nyo ni siya kadaaga with Action Dorel Cabato sa newscast na itong gunaga, Black. Sa 6 to tublas 6 media, kag las 7 to tublas 8 sang aga. Hambal sa amigo ko gani, hambal niya mamati, kay Boy Dorando, CNN lang yun mo. Gani. Sabi, no? Dra mo yung makita, yung natawag natin nga ang clarity, ang perfect nga pag-deliver siyang balita. Diba? Kaya isa may gahambal man Action Brian nga, biskanano karami isang balita, kung pigaw ang nag-deliver, pigaw gyapon tanan, diba? Yes, sakto gina-action rin, no? Ang ton pag-irisa yung nakuha nga award, special awards for administrative naman niya si Manong Nani Kirao. Wow. The best na patrol driver na ton kag Yes. sa admin na ton. Ang best naman niya entertainment naman program for AM. Ay, grabe, hindi na giniya mabangbang iya. This is my life. Wow. Aksyon, Maninay Wilma Sugaton. Inay mabatian mo alauna, tubtob alas 3 ang hapon, no? Tira na, kung gusto mo mga advice sa tanan nga mga problema, hindi lang kwarta. Kabalo ko may kwarta man eh. Kabalang parabi namin, tingog nga, maing hapon naman sa aton sa mga tagpalamati. Grabe, si Maninay Wilma, congratulations, gina, no? Ang best news program naman niya for AM. Yaho! Yaho! Aksyon! Balita, banat, pulig, BBB sa Udto, Action Rex Kantong. Wow. Yung programa, the best program mo. Sabihan, no? Grabihan, unsa na ni. Ang usa diri, pareho tindi naman ni masugiran pang the best man nga radio drama subong nga ginabantayan daw kuan nimo daw probinsyano bla. Yes. Timbangan sang katarungan. Jack Balaan. Na. Dra mo Duro. Bisaya ka rin maglibot ka sa mga lugar diri sa syudad sa Bacolod or even outside Bacolod, pero tigid niya kasikat kay Jack Balaan. Tarok dito sa Action Radio Family. Yes. Congratulations sa aton tanan-tanan na bugal kag dungog ta ini. Correct, good. Pero hindi nagtagi di magpabugal todo, no? Dungog. Dungog. Kumbaga pa, maging parte na rin siya sa ginatawag naton nga history nga sa pulo ka awards, 8 ang nakuha sa Action Radio Bacolod. Ate, no, sa 5 katuig na nimo nga tingog kag handurawan awards, no? So, first time nga natabo sa isa ka station, hinakot ang 8 ka mga awards action red, no? Yes. Si Action Alvin Grava, isa man siya sa ginpresentar magkuntani kalingwayan nakuha, pero lipay siya gyapon. Iti arang name niya sa mga nominado eh. Yes. Oo, ano pangalan niya mo? Kang naging kalipayan niya ito gabi nga nakasuksok siya sa Amerikana, no? Correct, yeah. Kag isa pa Action Brian, biskan pag aning ikaw nominado, isa na nakadako iyang parangal or honor dira sa imong pangalan kiti pila ka bilog entries tapos butang ta 3 lang gid ang nominado, kumbaga pa maging perde ka na. Yes, sakto. Imagine mo, karamuon ara imong ngalan. Daway Yes. ka lang niya kung sa mga gugma pinagtagpo pero hindi tinadhana. Oh. Emotional. So, inimbang, ngunit kulang. Kag tapos ang follow-up dira nga linya, better luck next time. Yes, kadamo pa. Damo pa. Magluwas si Action Alvin, nominado man si Action Eric Magmanwa. Yes. Kag, oy! Nako naman advance early this morning. Happy birthday, Action Eric Magmanwa today. Uy. March 1, basi available ka karon. Ako may imbitar sa imo sa hapon. Lagaw na to. Baw, dira ginadampi sa paano ko. Basi ipasira na dang dalan da pakadto sa gym, hindi man. Ito mo ginang, may mga parlor games to. Laban yung mga guwa ginaguro, mga tag-ubwar, palosibo. Mga kwan lang ko na mga larong Pinoy ko na ipagwa ko na mo. Uy, dumi nag-PM bisa ako, no? Hindi ko na magdubo sa 5 kalitsyon baboy ang ibutang sa lamisa. Erwagay. Do pakadto na to kuno ang 3 ka baka nga tulumbahon, ano man. Lain. Lain lang ko ni salakyan ganina ditsyon karon law. Amo na ginambal nila nga pwede ka makapamangkot ko no dira ang ila nga ihanda basta hindi ka lang mamangkot sa edad sang nag-birthday. Edo ka delikado gina pamangkot ko kay do bad question ka na kuno kung mag-celebrar kuno kay basta bati ko do 34 pala ni si
Action Eric. Amo na. 34. Isa nga kon ma-mundisyon ako be, makadto ko sa mga birthday party, sabi. Oo. Wag ko pamangkot, Brendan, kaya basi matulukan ka, mabawdalam ka malutuling to. Amo na masakit dira. Kag syempre ginabawal ko no ang pagdala sa puti nga plastic nga XL. Lain pa si Pahang, masunod ang black. Ya, lain ako magdala sila sa itom nga plastic wala nga basaraan basura gali galing ulo kalitsyon baboy yung Pag nadakop sa imo, ara sa plastic, ay, hindi, kumpisa subong sang no segregation no collection policy. Uy, maraso uno gali may lagi nagsubong nga adlaw nagsugod man ang no segregation no connection ti dalan ta puti nga plastic to. O, nga niya mo na yan, libay ko karon ay, no, segregate lang ko, ninay. Pamati sa manager mo. Tino ka nambi lagali kay daw double celebration ni subong adlaw. No, no, grabe. Salamat, gina, no? And, ano man, si Kwan A, grabe mga birthdays, kaya subong mga celebrants naton sa mga bulan sa Marso. Bow. Sa March 2, iya, buwas nga adlaw, Aksyon Alvin Graba! Bow! Grabe, kumbaga pa. Oo, sa March 4 naman niya, sa Dason Adlaw, Aksyon Deo Salazar! Bow! Puro gid mga Marso tanan ba? Mga Marok ka na ni. Marso gali. At sa Marso 5 naman niya, Aksyon Fred Salanga! Bow. So, apat gini sila, isa, duha, tatlo, apat gino. Do mga Pisces gini. Sabi, galing kay Aksyon Alvin na magyating bon ko ni. Sa kay Aksyon Eric Magbanwa karon nan. Ang akon di subong gani Action Brian nga background no nagadaba-daba ti kumbaga pa mga celebrants subong nga bulan nagadaba-daba mga hat ni. Kay ti Fire Prevention Month eh. Nagilili, ari pag hindi sa lima, ginsa sa buong Marso, gali ho. Oh, sino isa? Si Aksyon Eden Aboso, Wow! March 29. Ang Marso 9 si Action Eden. 29. Ah, 29. Nagapamati to sa subong sa newsroom ho. Pero pag isa, gali ho. Sino? Wala akong birthday ba? Sino? Aksyon Ricky Arosaga, 28. Wow. Oh, Bino. Piritik damo gali isa mag-celebrate sa birthday nila. Oh, subong Marso, ano, mungkin sila. Uy, nag-PM dire si Action Eden Abuso ang balya sa birthday niya kuno ya, pwede makadala sa plastic bag. Pwede. Pwede kuno. Basta hindi na kuno magdako kuno sa medium size. May kwan, may limitasyon gali ini. May limitation, pero pwede makadala sang Tupperware. Sige, happy birthday sa mga upod natin sa Action Radio, ano? Yes. MBTS lang ba? MBTS? Wow. Natsakto na. More birthdays to come lang. Action Alvin, Yes. Action Eric, Action Ricky, Action Fred, Action Dale, kag Action Eden na boso, ano? Yes. Muna, kag sa kagabi, gali isa man nga way nakakuha gid bisang award Yes. nga tuman to sa Action Henry Spolgar. Nga ton si Matikan man nga Chief Technician. sa tech na to, no? Sige lang, mo na bla, tinimbang ngunit kumulang lang. Oh, gamay lang to kapag kulang. Pero hindi gidya kulang, kiti enjoy ga po, nominado kaya mo. Yes. May gina problema. Anyway, sige. Subong palibot ha, karon sa adlaw, monitor lang gid mga utod, i-check na to ning kwan, i-check na to ni ang no segregation no collection policy. Nga nag-umpisa subong aldong hindi 100%, 61 barangays ang mag-umpisa diri daw mga pilot barangays lang. Ay ti inako no nga minado man ding kapitan nga tawag naton inang konseri, ang iban hindi preparado pa. Pero ti inang ang alos tanan naka-plastar naman Action Red, no? Teti, may iban nga mga barangay, Action Brian, nga nakapanglapta na sang papel balang information, kag isa pa doon, ang iba nakapulong-pulong na sa kadapurok nga starting March 1, no segregation, no collection na eh. Oo, so inang kabantayan tani karon kay kita mabisita kita karon sa barangay Takuling, ano mo ning lugar katuan tangan karon kay ban mga barangay. Kag isa man sa mga updates man sa nagligad pa to mga sinimana, ang head bala sang aton nga DPS Mr. Nelson Cedilio nakakadto na sa tagsa ka barangay para mag-orient sa mga pumuluyo eh. Okay, now actually gani ang gusto gid to sa alkalde gani kwan mo inang umpisahan na gini tanan-tanan. Galing kiti may kwan man may ayo man bala nga hindi pagid makaya sa iban nga barangay.
Ati aminado man akuan man sila nang naghatag man sang ultimatum si Mayor Bing Linardia. Galagi problema do kisa may mga tao gidya bala ka mga tiga-ulo blam no. Mo ginang budlay Wala problema. Kung hindi o pagkolektahon ng basura kus balay kay wala man sigadagit ibandra ang mga tao ihaboy de sigadalan. Actually, iwan pag hindi nga naghahaboy ka basura, ng mga galakats dalan, bla, pagkatapos usar sa mga panit dulce, sigarilyo, Isa pa na. plastic na daw, waslik dito, ay gidya disiplina, no? Correct, kid. Tanay gusto ko sundon lang sa Quezon City, bla, dito sa Metro Manila. Nga, kitaan ka lang nga ginuigit mo na, bisan ultimo nga kaangay mga tao, to ka sa YC mo, bla. Sir, bawal ni Sir, baligog pulot. Muna diri sa aton, bagay po, pakialam, abi. Puro gito. Anyways, balanta na yan. Kaya igipatuman na gimanis Bacolod kabay pa nga makabulig ini para sa aton na syudad. Yes. Pero may ara ka to sa update action Brian na partito sa aksidente kag ina tong Innova kag isa ka tricycle? Yes, action red ano. Kwan ini ang involved diri tatlo ini ka mga salakyan. Motorsiklo, tricycle kag ining alleged pa lang nga Innova, hindi pa gindi sure masyado kay ti allegations sang kwan ini sang driver sang tricycle. Aksidente nagluntad mga alas 12 ni nga aga dira sa may Bangay Scala ho sa ato Estefania da. Burgos Extension dira atubang sang gasoline station. Yes. Sa din suno diri sa investigador sang police station number 4 nga si traffic investigator Staff Sergeant Tan sang police station number 4 nga nagasunod ining motorsiklo sa tricycle pagkatapos pagkatapos kag nagasunod man siya sa Innova man. So diri sa pag-imbestigar ni Tan nga una nga nakasangit ining motorsiklo sa ginasundan nga Innova. Tapos nagbalang-balang ini siya gapasaka ni sila sa area sang barangay Alangilan. Pagbalang-balang niya sa Innova, ang ginasundan pagid nila tong kay Innova ana nga magliko ko tani sa Scala da Panorte action red no. So pag balang-balang sa motorsiklo, didto siya tumupa sa ginasundan pagid sa Innova nga tricycle. Pag nasangit tong foot race niya, dito nga naway na nila na manage pa na control sang naga-drive. Pag bumaliskad sila. Suno kay Tan, medyo madasig-dasig man ang dalagan. Ing motorsiklo kaga resulta diri duha gini ang nagkalamatay action na red, no? Kasakit man aga pa siyang banwa, no? Pag ginang patay ni kagini sila ginalantaw diri nga hindi Bacolod nun. Kaya napatay diri isa ini ka seaman bago pa naog connection redo. Taga Liganes Iloilo ini gintawag sa ngalan nga si Jolene Amihan. Jolene Amihan ligalang edad taga Nabitasan Liganes Iloilo ini. Ang isa diri Mr. X pa sini materiyon way panakilala kay wala sang identification. So ang ila sa ni mga bangkay subong ara sa morgue sang regional hospital. Nagpadayon pa ang investigation sa police station number 4 ang driver sang tricycle nga amoning last nga nasangitan nila. Ara subong na detenado man sa custodial facility sang police station number 4 kay may napatay mo. So na-interview ta sila, replay ko lang gamay nga ton sining interview sinigid lamang nga aga una mabatian diri sa Action Radio. Ang una na itong interview, dito mabati ito sa inyo ang police, no? Ang traffic investigator mismo para at least mapabati na ito sa publiko kung ano ganang senaryo. Okay.
sa interview naton kay police traffic investigator nga si Sir Tan. Naman interview naton sa driver sa tricycle nga mo si Mr. Roland Pidyong Gula. Taga Granada man ni siya and isa ini ka traffic enforcers Bacolod. The same time naga-sideline biyahe ka tricycle kung may time siya action na red, no? Sir, doon na sa akin na isang kadlagan sila na lantaw masasay nila sa motor ko. Dasi ko yung salamat na ganun, wala kang siya ko segundos na napot ako nila pagdulong sa inubag. Tapos sila yung kasama sa ilang ako ni inakupan. Kung nasa akin sa Innova, ang Innova, anak, Maliko sa skalang Innova. Mapanorte abi. Mapanorte Innova, sila nag-overtake sa to. Sa tupo. So, ikaw yan, kinakita sa Innova. Bali Innova kasunod sa hapon. Tapos sila kasunod sa Innova. Nag-maliko panorte ang Innova sa Tipanilla. Sila nag-overtake sa right lane. Tapos sana ako ng motor. Ako ganlagan, hindi na nakatama. So, si makasantaw na nasakit nila Innova. Nasagit, mag-ibisan ako nakita ko itong Innova, may gas-gas tola pa. Bulto, galiwan na naman ako at number. So, na naman ang porosyon sa interview ta sa driver sa tricycle and si Matrion, si Sub Sergeant Tan, ng investigator, nag-action siya. Kung sino man to ang tagiya sa Innova, kag basi may ideya man lang siya kung anong sitwasyon abi. Why na ni Mabdan pa sang police ang Innova mo, tricycle na lang. So, allegation ni isang driver nga may Innova, basi makapadulong ini siya sa police station number 4. Kag i-clarify or clarification abi anong sistema. Kag kung ano, siyempre part ini siya sa investigation man, ang driver ko to babae mo. Ang sining Innova nga ini, so kung nagliko siya sa skala, ang tendency dira basit taga barangay Stefania proper ini, or pwede man nagliso siya paglambot to sa may likuan da padulong sa Villamonte o home site abi. So basi may naga-monitor da Innova, naga-ayo gilang pulis nga maka-report ka sa police station number 4 para kuana inang baka palayag ka man sa imo sa nga bahin kay duha diri ang nagkalamatay action red. Anyway, Action Brian, wala gid makuha kung anong plate number or color sa Innova itong aging drive sang babae. Why nakuha sa mga saksi dito, kaging driver sa tricycle, do siya mismo kuha na siya na-shock na sa blasa na tabo kay kita niya gid kung paano nagbinaliskad ining mga nagasakay sa motorsiklo. May mga helmet ining duha and ang kaso lang diri kay Tidasig ang dalagan. Pagkatapos halin sila kuno sa Viking. Niya Viking ara sa SM ko di ang Viking da sa may unahan da blaster kita mo na da. Ang ilimnan na da tawag dira tawag na sir Vikings o Vikings but according sa police Viking ang tawag Dira dampi sa tubangan sang Bangga Trinity, no? sa Villa ang hilad ng likuan. Yes, Barangay Villamonte. Villamonte na nga part da, no? So, dira sila halin. So, no, sa pulis, hindi aton, allegation ka pulis, kag baseman sa, may upod sila actually isa man nga nagamotor, nga upod man to nila, posible mo ning nagkilala, isa sa ining napatay, kagang isa ni Way pa nagkilala. Actually, ini sila nagbisita, landing naglagaw sa amigo, lang nga sa Bacolod man. Agaling nga mo ning resulta sa ilang paglagaw diri action red, no? Kung makita ng motorsiklo nga sakyan nila, ginsakyan nila, medyo kuan gini kala dislocate gining mga manubela niya. Ang sining ang sa front na blang kuan telescopic na. Tililiko gamay. Ang basta ang mga parts sa motorsiklo niya do hindi nagid ma-intindihan masyado action red, no? Nagtalalapik nila sa may railings ni sila. Nagkalabaldag ining duha action red. Ang isa on the spot patay, ang isa nadala pa sa ospital pero gindeklara nga dito na arrival ining isa action red. Okay. Muna, no? Ang natabo sining aga, i-update naman ni karon ang isa ka bypass operation sining aga sa Purok Lampirong, Barangay Dosman. Okay, may nagkaladakpan man diri galing di pa makapalayag ang pila ka mga utod aton nga pulis sa police station number 2 kung pila gid ang balor sang ginapatihan siya nga nakuha gikan sining mga suspetsado. Patrol with Action Alvin Graba, Action Brian more than nag-report una sa balitaw na saksyon sa Bacolod Action Radio.
so much, Action Brian Boyden, ang aton nga best news reporter of the year sa KBP. Sa pinakauli diri nga balita sa syudad sa Bacolod, kag bilog nga Negros. Mga aksyon again, ako kamo dira may gusto nga tamiyon sa bunga sa itong programa Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. Magkomento lang sa ating Facebook Live. Yari na! Mayong aga sa ato diri mga kaaksyon. Good morning sa kay Jocelyn Calabaan. Also good morning sa kay Edwin Pineda, Eddie Laus. Good morning Action Red. Gamonitor ka mo diri ni Nanay Isabel diri sa Cape Town, Victorias. Madabo nga salamat. Eugene Sapini. Oliver Plana, good morning. Happy birthday lang da kay Queen Yogore sang San Enrique. Greet ko sa kay Lawrence Kag Cyber. Also good morning sa kay Luz Gillian, Kabatak Josh. Mayong aga man sa kay Ronilo Oniate. Good morning sa mga taga-Barangay 1, Isabela Negros Occidental. Kay Nanay Nenet Oniate, gapamatigid kada aga sa Action Radio dira sa may merkado sang Isabela. Thank you so much. Also good morning sa kay Stephen Lauren Lee. Mayong aga man sa kay June Arquilias, Susana Samon Besas. Mayong aga man sa kay Glenn Maningo nga gusto yaman nga ipatamyaw ang mga weekend bikers dira sa Barangay Granada. Kita ay lang sa Warlitos Bike Shop, nagapangapi. Mayong aga man sa kay Michael Kamalon Digan, Antoinette Piliado, mayong aga dira sa kay Dodoy kag Arlie Piliado, Melchu kag Aplaha Sansawi sa La Carlota City. Ako ni gali si Antoinette Piliado diri sa Canada. Good morning sa kay Jonaline Advincula, Antoinette Piliado sa liwat o kay Joseph Pacifico. Tito Johnny, gamonitor ko diri sa Barangay Baliwagan, San Enrique Pacifico Family. Good morning sa liwat sa kay KJ Kindap, Jobert Magbanwa Gatukaw, shout out na sa family sa Crossing 8 Gatukaw Family. Jean Hisolgon, good morning. And also good morning sa kay Labayen Eduardo Jr. Damo kuno sa burara sa basura sa syudad sa Bacolod. So muna ginambal mga kaaksyon ha. Biskanano, kahimo sang manaming programa sa mga opisyales sa syudad sa Bacolod. Amo to nagligad kasi maana bala si Mr. Nelson Sidilio sang DPS. Nagkadto sa tagsa ka barangay diri sa Bacolod para mag-orient, magpabalo sa pamuluyo nga March 1 magasugod na ang syudad sa Bacolod sang no segregation, no collection. Diba? Hindi na maglain ang buot dira sang iban nga hindi makolektang basura nila kung wala masegregate. Pero inaya, dapat may aras na tawag naton nga pagdisiplina sa inyo, di ba? Kiti, kung padayon inay nga wala gina-segregate ang basura, maga-problema ang bilog na syudad sang Bacolod, di ba? Kung nahimo ini sa pumuluyo sa ibang lugar sa Pilipinas, mahimo taman ini sa syudad sang Bacolod. Dapat yung mga kaaksyon i-prove tagid nga ang Bacolod City nagasunod sang palisiya, di ba? Kag wala iya masiling naton nga nagapawarat lang. Kay iban dira iya, hindi pagkolektaon ng basura, bawa ihaboy lang sa higadalan. Madakpan ka mo pila kadlaw. Malain pa buot nyo, tapos itudlo nyo naman nga sala naman ang opisyalis ang syudad sa Bacolod. Di maayo bala na. Yung magamunay plakad daw, do ay tani pakatuan do into anay, di ba? So dapat ya as people of Bacolod, kita gid ya ang magasugod ya. Magasugod ang pagbag-o sa aton nga panimalay. Alright, so mga kaaksyon sa mga gusto magpadala sila mga jokes, mag-text na kamo diri sa atong text line number 0938-225-5017. Kagyari na ang aton unang joke. Desmond has his sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Isang
adlaw nagistoryahanay ang mag-amiguhay si Johnny Tango kag si Rugo. Kakute sa pangalan niya, no? Pangalan niya, Rugo. Ang best friend ni Johnny Tango, kung isaya, bata yaman ni si Rugo. Johnny, nga nagyakusamod kaya? Kaaga pagani sini, kusamod gini mo ya? Ano abi kay si mama, kontrabida, gidya pirmi sa love life kaya Rugo ya? Nga, gintawag mo naman yung kontrabida sa love life mo yung imo nga iloy. Nga, ginguramo sa nga iloy mo ang imo nga nobya. Sobra ka naman imo ya Rugo ya. Pag kontrabida, guramos dayon. O, ano man di Johnny? Kada magdala ko sang babae sa balay, ginapagwa dayon ni mama. Inang daw, hindi ako bala gusto nga mag-asawa sa ulihi. Killjoy gina si mama ya, killjoy gina. Sus, kasimple sina nga problema, ti dala ka sang babae nga kalok-alike ni mama mo eh. Wa ipik na Rugo. Gintilawan ko na. Isa lang gidya kaalom ang kinalain. Daw kay mama gidi itsura yung babae nga gindala kus balay nagligad. Mas naglala pagit ang sitwasyon. Hay nano, kay mama mo na ginda itsura kag kalok-alay kidya. Ginguramos pa sa kailoy mo. Wala sa ginguramos ni mama ah. Si Papa ya ang nagmaoy kinatakan sa sing itsura ni Mama. Thank you so much, Anthony of Barangay Banago. Gindala itong babae, no? Natakaan si mama niya sa uli, kalok-alike, kinagoods naman to kay mama niya, kado pares-pares sila tsura. Ganun ka sa uli. Ang nagmaoy naman niya, si tatay naman. Eksena sa klinik ni Doc. Nagbalik si Johnny Tango sa klinik ni Doc. Doc, ako gali ang imo nga pasyente sang ligad tuig bala. Ay, sino ka gani? Pasensya ka na iho, ha? Ano, abi, kay nagatigulang ng imo nga doktor. Okay lang na, Dok, ha? Ako gali si Johnny Tango. Johnny Tango? Ganay pa. Ikaw to nadakpan nga ng lingling sa banyo ka maestra mo? Hindi, Dok, ha? Lain to guro nga Johnny, ha? Si Johnny Tango, kuya, mabuot. Wala nagapanglingling, kag wala sang bisyo, timprano pa yan nagatulog, Dok. Abaw, do pagkaon ba? May burger na, may price pa, may soft drinks pa. Oh, ngaari ka man, iho. Dok, mamangkot ko tanay kung pwede na ko makapaligo, kay hambal mong ligad tuig sa akon. Hindi pa ko pwede kapaligo. May, tingala ko ba nga naluga pa ni Maho tiil di ay, do patay nga ilaga. Thank you so much, Maricel of Barangay Alanginan. Gani mga kaaksyon, ha? Kung kabudragin ang balan sa doktor, dapat i-verify nyo gid yan. Kaya basi di makabubala maligo, bala isa ka tuig do. Basi bala pamatian mo siyang hindi ka makapaligo, isa ka adlaw. Basi pamatian mo, bala hindi ka makapaligo, isa ka tuig. Katol-katol, no? Ano na yaman? Banyos-banyos lang sang alkohol sa lawas. Isang adlaw, nagkanto si tata sa balay ni Johnny. Johnny, ara dang imo nga iloy? Si mama? Nga tani how? Parti tani sa utang, Johnny, sa utang? Naglakat na siya. Kagina pa, tata, naglakat si mama.
naglakat na siya gali. Ate, sige na lang mabayad ko tani isang ako na 10,000 nga utang. Uy, si mama gali, ari di. Wala siya nakalakat. Dumduman ko nga matulog siya gali, ano? Dali lang kay pukawan ko bala si mama. Ma! Si tata, ari di. Mabayad sa kuno sang iya nga utang. Ari ko di. Wala ako nagkakatulong. Thank you so much, Manong Dulpo, sang barangay Punta Taytay. Grabe sila mga jokes, no? Ka mga simple lang, kag mga kaladlawan na Domingo siya nga aga, no? Mga aksyon, madamo ka salamat sa inyong pagbabati sa itong programa. Johnny Tago Rides Again with Aksyon Red Salgado sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.